online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigo bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigo nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapiling nga alerto. DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix mamuok gyapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pag no, ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga paminaw. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mga butika. K5. News FM. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya. Mags 4 Biotics ka. May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Ito ang bagong tunog. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyo. Kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. K5 News FM. Macho kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbagong nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Tara na, dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata, tinulang patutikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya para tanan nga. Nangagid ya? Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud! Todo na to! Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka! Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Sige na, let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang kaaway, boy. Hey! Mic check, pasok na sa beat. Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. Oh, laugh out loud, sige na, let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. Hey! Mic check, pasok na sa beat.
Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. I'll laugh out loud, sige na let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa Quit Time News FM tayo mag-enjoy. Tawa at saya, walang aaway boy. From Iloilo hanggang buong Pinas, mga listeners natin walang makakalas. Kwento, jokes, music non-stop. With Macho Kulit, we're always on top. A laugh out loud, let the party ignite. DJ Macho Kulit, the star of the night. Sa radyo natin, walang lungkot, just fun. Laugh out loud, yeah, we're number one. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Mayadayan nga gabi Western Visayas! Opo nyo naman sa programa si Macho Kulit, ang pinagakulit yung DJ sa K5 News FL Philippines. Ang tanan naton nga station, subong naka-hook up na mga K5 naton, Luzon, Visayas, and Mindanao. Share the live mga K5. Ang hindi mag-share sa aton nga live sa mga gabi, wala o hindi makabaton sang blessing. Kalagon sila sa mga patay. Sa tanan nga virgin, palakpak. Sa tanan nga ginbayaan sang ilang abana, kagasawa paliyog ko, palakpak. Ay dahil gabi Western Visayas. Opo nyo naman ang pinakagwapo nga DJ sang una. Sang una, slim ako subong tambok na matso na. Puro na Cebu ang tiyan. Subong tambok na. May 114 viewers kita subong. Share the live mga K5. Share the live. Share the live. Share the live. Sa mga friends naton dahil nagatulot tambay sa mga gabi. May dayan nga gabi sa inyo tanan-tanan sa mga K5 naton. Bow! Grabe! 59 days na lang! Christmas na! You better not jump, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ginatamyaw ko man subong mga K5. Si John Bismarck Victoria nakatutok sa K5. Si John Otero, no, matiman subong si Tuto John. Si Serios. Serios! Mayo man, law-law ka man, di ka man kaubo, sinamo mo. Dapat yung ginapakaon ka sa sunod, kanon mo. Ay na, no? Tamyaw taman ang mga tisoy nga mga friends naton sa mga nagabamati subong nga. Hello man kay Sir Benji Asturias nga nagatutok subong sa K5 News FM. And also sa mga friends naton and sa mga friends naton nga nagabamati subong sa aton, maayad-ayad nga gabi sa inyo mga K5. How are you? How are you? Kamusta sa Alokaba, Sisitalaba ang sudan kaginasang aga? Abi man na miyaw ta subong Hello kay Anita Modiola. Mamati sila sumong sa aton si Mama Alira Apin. Amon yung pinakagwapa na amon din nga news writer. Wala makaperde sa iya. Ang importante may kapilang siya.
Dinlo iya lawas, wala sa mga alap-ap. Hello, Galia, sa ginapatamyaw niya subong sa aton. Happy birthday sa kay Saulo Patilas from Queen Susmiran. May ayad nga gabi sa imo. Happy birthday kay Saul. Hi Saul! Hi Saul! Happy birthday to you! Ginamos kag munggo! Ay, kay Jana Bismarck nga nakatutok man subong sa aton, mayad-ayad nga gabi sa inyo tanan-tanan. And also sa mga friends naton, hello gali sa kay Ma'am Weng. Hello Ma'am Weng, I miss you. Ba ako nga friendship nga wapa-wapa. Kung aga ko lang siya makita. Kay Emilia Tabaya, lumati sa subong kay Benji Esorios, kay Ma'am Kim. Oh, grabe si Ma'am Kim, amo ni subong ang amon nga station manager. Wow! Dugay-dugay kibot ko na CEO na si Ma'am Kim sa K9 FM. Ow, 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 kampiyon. Mayang gabi sa imo da Ma'am Kim. Amon nga friends nga very approachable, humble, palahabol, wala bulbol. Mayong gabi sa imo Ma'am Kim. Pa-shoutout boss, tulog ka mo tanan, ako mabantay kalibutan. Reset. Hello galing kay Alina. Alina balay nyo. Seryoso shoutout. Mayong gabi sa imo dira. Hello kay John Otero, nga gwapo-gwapo. Iya itsura gapadiro. Mayong gabi sa inyo da. Kay Nanay Nenfa nga nagamamatimi, arak na ka 467 viewers! Hello sa tanan nga mga kalag nga nagapamati sa aton, mayad-ayad nga gabi. Thank you so much sa inyo mga K5, kay Christoph Davids. Mayad-ayad nga gabi sa inyo. Pa-shoutout kay Christoph. Kay Christoph Davids, gina-shoutout naton si Christoph Davids. Ang tanan may katapusan. Ang tanan makaagi sa kasakitan. Kung isa dapat mo pilion ang number 1. Kung isa masakit, kung kisa manami. Christoph Davids on the mix. Natamyaw ko si JC Miguel nga pala kaon. Hello gali kay Sir Derek. Iya itsura do Rick. Hello kay Mama. Ang mga manugpulaw baskog immune system. Grabe mayan-ayan nga gabi sa aton nga patrol dira. Kaya ginatamyaw ko man ang akon nga upo diri nga very strong. Si Sir Sunny Punay! Grabe gini si Sir Sunny. Kung nga kibot ko nag-broadcast ko, maniga mo amo na sa bapo sa tubang sang akon nga buto galing ka exercise. Kanami kaya sa mga upod natin Oy, si Doc Ramil, oy, kipamati naman. Hi, Doc! Wow! Ginagalantaw naman si Doc Ramil, oy, natural. Mga tag naman si Doc sang kwarta. Doc, ikaw ganyan ang number 1 nga boss namon, Doc. Salamat gid Doc, kay the best ka gid nga mentor sa amon. Nag-boss ka namon. Salamat gid. Si Sir Rostan, kipamati man si Sir Rostan, ba? Uari man si Sir Palma. O, lumati man si Sir Palma. Mayong gabi sa imo, sir. O, mga taga Bacolod City. Untatin nyo na programa nyo. Ako na ba pasudla? Mali, Doc. Hulat. O, ba? Grabe. O, sige, Doc. Thank you so much. May ara kita nga 475 viewers sa subong. Mayong gabi man kay Rinel Bulyunas. Hinagabati man sa ating program. Ma-chocolate ga-enjoy gid kami sa imo. Shout out kay JC Miguel, kay Christoph Davids, nga ara sila sa buong nagapamati. Mayong gabi sa inyo. Mayad-ayad nga gabi. Hello mga sa kay John Bismarck. Ano na plano naton? After ko na isang program, agyon ta kamo da, ma-road trip naman ta.
Kay Jane Lynn Casio. DJ Matt, happy birthday. Hindi ko yung birthday subong. Macho. Oy, si Sir Wilson. Di ba mati? Sir Wilson, mayong gabi sa imo. Shoutout Idol Macho Chocolate. Sa Piyak Istasyon, gamay-gamay viewers sa imo. Ay, babay. Ida sila yakong gamay ila viewers. Ang importante ka, binuligay kita. Hindi kita mag-away mga ka-K5. Nami ko nagapalanggaanay kita ang mga negatives pabay Hindi ka mo manghilabot sa mga problema sa ibang nga tao. Ang problema mo atupaga, tubanga. Kay Benny Hermano nagapamati sa bang zaton. Kay John Otero Liwat nakapamati. Hello John Otero. Kamusta sa magwa ang picture nyo duwan eh? Ba makibot ang mga pumuluyo. Duga kumpanya lang kamo yan. Hello kay Ma'am Rhea Kanya. Ay, Chocolate, good evening. Ay, sa friend ko gali kay Rose Bilyones. Gabamati si Rose Bilyones. Itam niya hong inatnam niya o sino Bilyones. Dumduman ko sa high school. Imagine mo na yung mga ka-K5 kadto kami sa kantin na ba sa mall. Abal ko ano baklon mo? Mall. Mo ayawan man ako bala tudlo. Ang classmate ko ni Balaya. Ginahimo ko yan nila manog pakon. Manahi nga na mo ulit na naman man. Busa akon. Ang mga manugisa daw tikbalang tsura. Well, mga ka-K5, so magbalik natin waywain ni si Ma'am Kim. Ma'am Kim, wala ka muna subong report sa mga patso? Wala ka muna report subong sa mga patay nga nag-say hello sa inyo? Wala ka muna subong sa report niya mga patay nagtililindog. But was mga ka-K5 bantayan naton si Sir Ken ang Warriors of God. No maaara kami nga programa nga mamangkot kita nga ginasapian ang mga tao. O bulabantayan nyo na buwas sa aton nga horror episode. Sa buwas ang gabi, i-prepare nyo get nga may mga aswang nagasulod sa aton. Later, mga ka-K5 pamatian taman si ka-K5 Kimberly Caloyo sa pagbalik naton. Kung sinoda may horror story sa inyo. Nabalaan mo ko sa unang horror story. Gindala siya sang iyang amigo sa patso. Kaya ang balya sa amigo yan, dali lamalantaw tato sang horror. Ay abaw, ginpatuwad si Inday, ginpagwa ang ulo sang horror. Ang basang babae, ay, ano naman? Ang basa lalaki, hipos lang bala. Wow! Dugay-dugay mga ka-K5 antis maurahab si Inday. Buling! Lain urahab ni Inday. Mga ka-K5, Diyos mio. Pakingwit na sa anak ko nga si Jeff Brian. Kanya dyan sa West Campus na nakatutok man sa K5 News FM Philippines. Sa mga K5 naton kay Shem, kay Justin Gabay, nga matiman subong sa aton. Tamiyaw ko liwat na friends naton dari si Sir Lawrence, kay si Sir Andre, nga nagmamatiman subong sa aton yung program. Happy birthday sa tanan nga may mga birthday dari mga K5. Especially na sa aton nga mga reporters dira sa patrol na nagalibot-libot subong, no? Grabe, gang. We'll be right back. More music on your favorite radio station. The number 1 K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
tayong mababati. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa Kampiyon na Radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampyong Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampyong Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang Kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa Kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa Kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampyong Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa Kampyon na istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampyon na istasyon, K5 News FM. Halirigyan sa probinsya ka Antique where the mountains meet the sea para sa Kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa Kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampyon na Radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampyon na Radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Madamong gid nga salamat, Barangay San Pedro
Hadro-haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya, kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Let's go! Shout out! Shout out! Shout out! DJ Macho Kulit. You're looking into your favorite radio stations, the number one K5 News FM. Di makalipan mag-inom sa DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Free Bio Coffee para sa mga diabetiso niya. Na the best ganiya. Namit kag siyempre wala ni siya ginatawag naton nga mga artificial nga mga sabor kag flavor. Mga K5, nagasakit ba ng imong atsan? Hindi ka bala maka-earn na? Hindi bala magwa ang imong taytats nga dako? Testingin ninyo ang Sporbiotics. Mga K5 ha? Testingin nyo. Sigurado mahaw-asan festival kaged kag madula gin ang palanakit sang imo nga tsan mga ka-K5. Well, so mga gabi, tutukan naton ang bagong nga programa ni Macho Kulit. Kung gusto nyo magtulutamyaw, may gusto ka mo i-share sa aton dira, i-share nga mga stories sa mga inaswang, pwede ka mo ha. I-try naton si KK5 Kim Caloyo sa dali madugay KK5 Andre. Kay may istorya to si KK5 Kim sa aton. Party na naman sa ginatawag naton nga Horror Stories. Ay dayan ng gabi sa inyo tanan-tanan. Hello gali sa kay Sir Ray. You know, si Sir Ray lang isa lang pa Vietnam or si Ma'am Jem mo po sila. Si Ma'am Jem pagad. Si Ma'am Jem kay Sir Ray. Hello, halong kamuda. Grabe ah. Next day mga ka-K5, ano man kami, ma-tour man kami ni Sir Andre, ni Sir Andre, ni Sir Lawrence, ni Sir Sunny, at ni Miss Apin. Makadto kami sa Tubungan pabalik-balik tour. Makuha kami to sa mga sabang, mga saging. Maniro kami sa mga tulabong. Mga pukot kami sa mga kuol dito sa Umeongs. Sadya-sadya gini mga ka-K5. Well, iabrihan ko na ang linya mga ka-K5. Kung gusto nyo mag-call sa amon mga ka-K5, open ang amon nga linya sa number nga 0995-398-4633. Magtawag man ka mo sa aton nga smart line sa 0908-759-6316. Liwaton ko mga ka-K5. Pwede ka mo katawag sa kon sa 0995-398-4633 ang 0908-759-6316. Hello kay Rowena. Kamati sa mong shoutout family Manlanggit from Barangay Talakdan. Good evening, DJ Macho Kulit from Kuwait. Dili sa Barangay 21, Relocations, Victoria City. Kay Nanay Eva. Eva, kamati sila sa mong sa aton. Nanay Eva Alosio. Kamati sa mong sa aton. Good evening. Kay Nanay Nenfa. Tatay Mimi Mengab is inyo dira. Kay Helen Pagaypan. Good evening, Macho Kulit. God bless watching from Pototan. Nakatutok sa K5 News FM. Kay Da Vinci Fuentes Estores.
Mayang gabi. Hi, Rafi. Mayang gabi. Mayad ayad nga gabi, mga chocolate. Watching from Aguilion, Subdivision, San Jose, Antique. Well, mga ka-K5, tonight, buksan ko na ang linya, abriyan ko na ang banga sang linya. Pamati kita sa mga istorya nga kaharadlukan. Kung may mga istorya, kamo na nga pwede nyo ma-share sa aton. Itawag diri sa aton nga number nga 0995-398-4633 at 0908-759-6313. Damyaw ka man si Boy Boy. Gapamati sa mong si Boy Boy sa aton. Thank you so much, kid si Boy Boy. And also kay Robert T. Gombayo. Gumati sila Gamban. And shout out sa John Ron De La Cruz, nakatutok sa K5 News FM Philippines. Mga ka-K5, ready na bala ka mo sa aton inaswang story? Kadamo ako mga kilala. Hambal nila siyang una, aswang ako. Pero sa tuod, manananggal kuya. Mayong gabi mga ka-K5. Upo nyo naman sa programang horror sa kagabiyon. May nabasahan si Machokulit nga isa ka horror stories and horoscope. Kung may makita ka, kag mabatian ka kano nga ido nga nagauwang, alas 12 sang gabi. May ara kuno sang ginatawag nga aswang sa palibot. Buksan ko na ang linya mga ka-K5 kung sino ang may share o mag-story sang ila nga naagyan sa ila nga pagpangabuhi. Tawagan natin si ka-K5 Kimberly Caluyo. Ginatamyaw taman si Herson Galvan. Mayang gabi, ma-chocolate. Advance Merry Christmas. Mayang gabi sa imo, sir. Ang ginatamyaw ko man ang friend ko nga si Twinkle. Nagapamati. Mayang gabi. Mga ka-K5. Ara na si ka-K5 Kim, Sir Andre. Ay, check naton sa linya si ka-K5 Kimberly Caluyo. Kami i-share sa aton nga isa ka istorya. I-check natin sa linya si K5 Kimberly Caluyo. Mayad-ayad nga gabi, Madam Kim. Ambulansya balaina o kun aswang? Pwede both. Aswang nakasakay sa ambulansya. Bongga! Madam Kim, sa subong nga gabi, kabalo ako nga nakabasa kagina sa letter nga mga creepy. Ano bala ang mga istorya nga pwede mo mapalabot diri sa istasyon? Ka-K5 Machocolate, may nabasahan ako nga actually ang ba nila to ka real life story regarding sa ila sining horror and creepy experience. Ihinagola natin siya sa pangalan niya. Anong namin ang pangalan man? Pwede man Maria Capra. Pwede man ukon ang iyang bana si Jeplox. One time, ka-K5 Machocolate,
ti bagong kasal ni si Jeff Rox o kon si Jeff Rox kag si Maria Capra. Then one time nagabusong ni siya ka K5 Matt. Kaya di bala sa mga kaumahan nagapati sila nga kun may nagabusong sa isa ka balay nga babae malapit o kun dugi nalagas bala ka K5 Matt sang mga aswang, sa mga tiktik, sang tanan nga mga elemento ka K5 Matt chocolate nga ang mga laway katululo kun matagapi. One time ka K5 Matt nagahigda ni si Maria Capra upod ang iya sininga bana. Tapos sinali lang nga naglagabong ang atop ka K5 Matt chocolate. Gulpi may nagkalas kag may naghuni nga dito ka K5 Matt chocolate nakabugtaw si Maria Capra. Ambal sa banaya. Ano to? Ambal sang banaya. Wala normal lang na iya. May nagkahulog ng daguro nga mga sanga-sangasang puno. Kuring na naton niya. Ang ngalan, abis ang kuring nila ka K5 Matt. Si Litlit. Si Litlit, oo. Chat, Litlit, may utang na siya sa akon. Tutuod, si Litlit, di ko lang pagalawago, nag-iyang apelyido, continue sa imo nga sugilanon. So, Etsambahan mo gid. Tutuod, Ma'am Kim. Si Litlit may utang pa na sa akon. Promise. amo na budlay ka K5 Matt nga ghost. Gina-ghost siya ka sa utang. Kuring. Oh, so amo na ka K5 Matt. Sang naglagpok na to, nagkalas-kalas, nagwa si Maria Capra. Samtang ginauyat-uyatan niya nga tiyan, kaya actually 8 months na siya nga nagabusong ka K5 Matt chocolate. Kaya actually si Maria Capra kagwapa, kahamis, kag mahumok, kag mapino-pino gidiya ka K5 Matt chocolate. Sang nagwa siya ka K5 Matt chocolate, nakabati siya sang huni sang tik-tik nga do kalayo ka K5 Matt chocolate sang huni kaysa pagpati sa mga kaumahan ami nga kun malayo ang huni sa mga tik-tik o kun huni sang pis-pis nga do hindi mo maintindihan, it means lapit na siya. Pero kung do kalapit siya gani, it means layo na siya ka K5 Matt. Kaya duga opposite ang tawag na ang pagpati sang aton nga mga katigulangan. Okay. Sa tanan nga mga gasign language, lantaw kamo sa akon kay ginasign language ko subong ang ginahambal ni ka K5 Kim para makabati man sila. So amo na ka K5 Matt chocolate. Sang nagwa siya, gulpi lang nakakita sang baboy nga may pakpak. Wow. Tapos, K5 Matt chocolate, nakitaan niya nga nagasiga-siga ang mata sang baboy. Gintraya nga, ginikapi-kapi ang mataya, kaya biya may diferensya siya sa mata, or basi may mga hallucination siya, or basi panulukan niya lang K5 Matt chocolate. Pero, K5 Matt, amat-amat nga duga nagadako ang baboy nga may pakpak K5 Matt sa ilay nga balay kag nagapalapit sa iya. Sang time na to K5 Matt, grabe nagidya ang kulba ni Maria Capra. Ang Maria hindi iya ma-imagine kay ang ining baboy duga na target ang iya nga tiyan K5 Matt chocolate. Although nga malipot ang iya sininga dila, pero malayo pa lang, gapanilap-nilap na siya. Tapos K5 Matt chocolate, actually gin-conquer ni Maria Capra ang iya nga fear. Ginpalapitan niya nga ginpalapitan atong isa ka tinuga nga do baboy nga do tao nga do kon ano dra nga may pakpak K5 Matt chocolate. O galing gulpi lang nga ginpangita siya sang iya nga bana. Ang baya nga ga, diin ka na ga. Ari ko di ga. Tapos pagkabati ka to sang amo to nga tinuga K5 Matt nga nakabugtaw na ang bana ni Maria Capra, nag-fly away ang baboy. Naglupad siya?
naglupad siya ka K5 mat, pero una ang buli. Pa, ikaw mo na, oh? Ikaw na? Po, grabe, gali. Mabudlay kita. Pagkatapos ka K5 Kim, may naguling nga baboy? K5 Kim? Ara ka pa da? K5 mat? Nagkakadlap ka. Ako ang ginatake ng baboy. Ikaw ka lang ginatake sa baboy! Nagpakasta ka? Yes, ka K5 mat. Kay manamit ko na kung baboy mo. Kung sa taas ka K5 mat, may o sa baboy ka K5 mat, may ano galing uniya? Quick! May nagalantaw sa aton nga reporter sa Piak Estasyon. Kanami isang word nga magpakastano. Ang friend naton nga reporter, ang ilang estasyon dira sa JM Basa, Black K5 Kim. Oo. Nakamati sila duwa, sila hindi lang ka naman mention nilang ngalan. Balaan mo ka K5 mat, ang term nga ginambal mo, it means pakaisahay, bala ka Correct, K5 mat. oh. Kasta! Pakasta! Oo, pwede man siya ginabutang sa ngipon, pakasta! Imong ngipon, butang ipasta! Ay, go up, imong ngipon, pakasta! Amba sa friend ko, wala ka kamoy pulos ni ka K5 Kim, siya galiyagin tira sang baboy. I-mention ko niya, hello gali kay attorney. Mayong gabi sa imo. Nya kanami ka mo limay sang language buto kung maayo ginang sang language naton ka K5 Kim. Pero ka K5 Kim labay lang gid naton sa inyo nga lugar sang una nga panahon. Pagkabati mo gani alas 9, alas 10 kun November 1 adu hadlok mga kabataan magwa no. Yes, ka K5 mat. Kaysa kaumahan na bigyan na pahadlok ikaw mo. Nga kun lasa isang gabi, kun hindi pa ikaw kapauli, kuhaon ikaw sang tigulang nga aswang. Nan. Kaya actually ka K5 mat, on the real experience naman, dito sa amon sa una, may ara gid man nagkakatabo ka K5 mat mo. Arab lang, mga kanding ka K5 mat. Damo-damo na sila, nga gulpiyada lang ya, nga wala na sila blaya kasudlan ka K5 mat chocolate. Tapos, wala man sang any traces sang dugo ka K5 mat, wala man naglanakta ang dugo. Balang ginkuha lang gid ang sang ilayang nga kasudlan. Ang ilang mga unod-unod ka K5 mat chocolate. Ang bagani nila sang una to, ano tong term nila na sa mga kainaswangan na ka K5 mat. Nga magiratudlo pa gani sila na sang una ka K5 mat nga tao sa amon barangay nga muna ko noong nagkaon sa mga unod-unod sang kanding. Nga uso. Kada sumalang ko sa iya, nahadlok mo ko sa iya, basi kwaon yung unod-unod. Oo, pero subong, pwede ka na akusaran sang tawo kung ginahambalan mo siya nga aswang, di ba? May law na kita na ka K5 Kim? Yes, ang may mo ikaw istorya ka K5 mat. Correct, oo. Na, hindi ka mo maghambal nga may mga aswang. Pero sa amon dito bala, kung November 1, magbutang kami pagkaon sa babaw lamisa. Ang kuring gasulod itumbala ulo. Ubos ang pagkaon. Di bala ibang nga kuring color puti, color orange, amon ang iya nga balahibo color itom. Pero may ara man ka K5 Taho, mat sa gali. amon. Nagakaon sang pagkaon ng mga ng mga pilit ka K5 mat. Balan mo itom man siya. Itom nga subay. Itom nga subay. Pero kabalo ka K5 Kim nga ang subay. Kung tamis ko no, pula nga subay. Kung tamis, itom nga subay no kung pula. Depende, wala ko pa man matilawan. Kaya pero kung kalabanan ka nga patay, kakadto sa lungon, kalabanan, itom nga subay no, ka K5 Andre no, itom. Tapos, na-notice mo ka K5 King kung may patay nga may mga butterfly gasulod sa balay. Ano po't silingon sinaman? Hambal nila na ganin sa una ka K5 mat chocolate. Si Lolo mo na ako nung mo. Amo na? Oo, si Tita. Oo.
Kada may magsulod na kaki 5 mat nga dako nga butterfly. Ang bala na, ala na si Lulu mo, babe, ikaw. Ala na si Lulu mo, abot ang dasang pagkaon. Si Lulu mo na, balan mo si Lulu mo sa una. Hilig na siya magpungko sa muna kung madapo na kaki 5 mat. Ang butterfly sa permi man sa una, ginatambayan ni Lulu. Ang bala sila yung si Lulu mo gid na. Amo nang pagpati sa una kaki 5 mat. May ara man niya nga ambal nila. Ang butterfly ko no, kung ibutang mo ko no sa libro, may mo ko no siya nga kwarta. So, naging try ko na subayan. Nagimo tagip-tip. Pero kapag kita ko subong mong makaki-5 king sa manugbulong. Ano nga manugbulong kaki 5 mat? Nga makasabat gid balasang ginatawag naton nga mga palamangkutanon nga madalom. Nga abala nga ginasudlan espiritu ang mga tao kag nagasinggit kag ang tanan nga manugbulong dayon kuwa sang kamot kag gumagano. Sir, kilala ko. Si kaki 5 Makoy Espeha, kabalo na siya mamulong-mulong. Ay, toon? Oo, ari siya. Ay, kabalo na sa gili kaki 5 Espeha? Sir Makoy, kaki 5 mat. Makoy? Yes, kaki 5 mat. Makoy nga barukoy. Makoy, kabalo-kabalas ang natawag naton nga. Ginasapian ang mga tao. Ang mga tao nga ginasapian kaki 5 mat. Mga manubo na itdungan. So ba't kung nubo ikaw dungan, sudlan ka sa mga malain nga espiritu. Kaya ang espiritu taas sila dungan? Oo, mo nang ginatawag nga kaki 5 mat yung mga espiritu tunto. Ayun lang katanda. Okay mga kaki 5, ari ng aton upod halin sa Himamaylan. Si kaki 5 Makoy Barukoy Utoy. Kaki 5 Makoy, may mga question lang kita. Sige kaki 5 mat. Kung ang babae nagauwang kong gabi, ano ina siya aswang balaina o kung naga-voice lesson lang siya? Ang kalaban, kung depende sa lugar kaki 5 mat. Kung sa umakaw, ati nagauwang na siya, pero kung sa syudad ka, laban-laban naga-voice lesson na siya. Voice lesson. So kung sa mga uma-uma, gaamo sina. Pero kung diri sa parts ng Lapas, Mandurriao, kag sa Diversion Road, ang uwang galain man. Galain, may blending na siya nga halo. Adobot silingon, duga intra siya gali sa Troubadour Square sang USA. Paano mag-ugayong ang lalaki kag babae? Duwabi ka mo ni kaki 5 Kim? Do it ka mo na, be? Ikaw, yes sir, ang bass. Si kaki 5 Kim naman ang soprano. Ready, start! Nakabudlay, no? Nga pabati ko nuguro di asawa. Next! Basi ma-carried away kita sinakaroon nga kay 5 mat. Okay, balik kita sa aton nga palamang kutanon, party lang sa mga morto. Tuod man bala, kaki 5 Makoy. Kung pesta minatay, nagatuhaw man ang mga kalag sa mga patay? Matuod din ang kaki 5 mat. Nagatuhaw ang mga kalag. Kung pesta minatay. So, ang mga kalag na wala man na sila nagasulod sa mga tao, ano ba ang obra sang kalag? Nagagwa lang sila kung November 1, kaya mo na ang rules and regulations nung napasugtan sila? Nga sa isa katuig, kaisa lang sila magwa sang pansyon ni Lahaw. May na kaki 5 mat, may ticket. May ticket. So kung hindi ikaw ka-avail sa Kayab Ticket Competition, hindi ka pwede kagwa sa imulungon.
Hindi, kay siyempre kung pagustuhan na sila, magrunutok na sila ka K5 Mat. Subot sa lingon may traffic enforcer sila nga mga patay nga ginapreparar sang ila nga mayor. May mayor man ang mga patay o may mga presidente man sila? May ara ka K5 Mat. Paano may mga presidente sila. So paano sila makabuto kay patay sila? Ano ang ginagamit nila? Digital? O kung dupla ang gamit nila? Digital. Digital. Kay patay sila. Oo, kay patay sila. Buka alam sa imo. Grabe sang utok, no? Daw astronaut siya, no? Kanami. Next question naton. Subot silingon gali kun patay, makita Manila ang ilang nga pinalangga nga buhay. Oo, makita nila nakakita Mat. Pero siyempre kita yan, hindi natin sila makita eh. Paano kita makakita? Makadto kita sa EO Love Your Eyes ka magpatakod sang antipara agud makita ta sila? Recommended yun na siya kakipay Mat. Sa di inahamtang ang EO nga naman sa SM kag sa Robinson, di ba? Yes, di na siya nahamtang. So ang mga patay sir, balaan ko tiga study kasubong sa sa Harvard Dead University. Gina-studyhan nyo kung paano ang patay kilalahon. Kung maghambal ka nga patay ka, ano itsura sa patay? Lusok ila mata, ila ilong, hindi na taas? Ano? Kalabanan naman man na siya kakipay Mat o malusok ang mata. Tapos sa galubog ang ila ilong. Nakalubog ila ilong. Bali, hindi na taas. Hindi siya taas. Ay, duga pala nindog. Nagibalahibo, Kuya Subong. Nagapangihi man ang patay? May katiter na nakakipay Mat, basta patay. Ano? May katiter na siya, basta patay. So may katiter na siya. Grabe, subot silingon gali ang tanan nga patay, may mga UTI. May mga UTI na kay bala mo. Nag-inom sila sang coke. Hindi sang lift sa liwata. Sang lift no, sang lift. Ano sang lift ang ginainom nila. Pero may nag-PM subong sa akon kanami kay K5 McCoy, kay kanami siya mag-istorya. Kay K5 McCoy no. Mabalaan ayhan sa mga tao kung saan o siya makayab. Mabatsagan ayhan sa tao kung saan o siya mapatay. Hindi kakipay Mat eh. Wala man siyang nakabalo sa atin kung saan mapatay ang isa katao mo. Pero maliban na lang kung planuhan mo nga patiyon siya eh. Oo. Nagagwa rin subong sa istorya sa survey nato nga ginhiwat ni K5 Karen Badilla nga 90% gikuno sa patay nga wala kabayad utang. Kalabanan yun man to. Matuod na siya kakipay Mat. 90% sa mga patay wala limang kabayad sa utang. So paano inasokton be? Pabayaan na lang ina sila? Pabayaan na lang kakipay Mat, bala mo mabudlay magsukot sa mga patay. Patay huya. Continue ang imo nga pag-istorya. Subot silingon. Kung patay huya ka, pabayaan mo lang. Oo, pabayaan lang kay mapatay ka man sa ugtas. Well, mga K5, balikan naton si K5 McCoy karon sang iya nga investigasyon kung ano ang patay. May mga angsod man bala nga patay? Hibaloon naton sa pagbalik naton sa atong programa Discover November 1. K5 News FM championing the life. Sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw,
Ano man ang kabudlay, importante nag-aulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bago nga paglaon. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sa maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, naglaga sa ito ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magpila sa tao na nagsabi sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magapadala sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sa maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apang, nagpasanid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga naging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa payaay, bisan, ano man handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Doc Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na rin kabudlay, isa na rin ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaan. Masaligat, epektibo, DTX 500, K5 News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Mga ka-K5, oras sa Pilipinas is now 10:39. This time check is brought to us by Extend, food supplement for men. Sa pag-inom mo sang Extend, sigurado matindog gid si Tuto. Mga ka-K5, ready na bala ka mo sa aton nga inaswang portion. Well, mga ka-K5, balikan nato ng eksperto sa ginatawag naton nga kamatayon sa mga pumuluyo. I-check naton kung may mga patay man nga reklamador, may mga patay man ba lang nga nagatulok sakit, o may mga patay man nga mga baho baba kag baho dulunggan. I-check nato ng aton nga ka-K5 live sa Patsyo. Ka-K5 Makoy, mayod ayan nga gabi kag ara ka mo subong sa isa ka Patsyo sa syudad sang Iloilo. Yes, ka-K5 Matchocolate, no, may ayan nga gabi. Kamusta subong ang Patsyo dira subong sa Molo, sir? Kadamo man sa mga pumuluyo dira. Wala pa man? Wala sa karon ka-K5 Matchocolate, no, wala pa man. Wala pa man. Wala pa man. Okay. Alright. May mga question kita subong halin ini siya sa mga K5 naton. Nga nagalantaw man subong sa aton. May mga patay man bala ka K5 Makoy nga nga reklamador? Actually ka K5 Matchocolate, damo gid sa mga patay nga reklamador subong. Ano ang una nga ginareklamuhan sang patay? Kaya siyempre, ang patay, ang Patsyo subong nagalumos, manda mo kung mag-ulan, gabira-bira, gakalumos, manda ang mga Patsyo, nagareklamo man balang patay parte sa flood control? Oo, siyempre kay Pabmat nagareklamo sila kasi siyempre kung mag-ulan bala, kag magtaas ang tubig, nagakadisturbo man sila sa ila pagpahuway dito mo. Ang iba nga patay, may mga lanag na, no?
Oo, natubuan na sila sa lanag. Tungod sa... Ano, nga nagababad sila sa baha ka K5 Mat? Amo ni mabudlay. Ikaduwa nga reklamo nila, ano pag ika-K5 Makoy? Ang iba niya mga patay dito, kay syempre nag-iringod lang na sila dito ka K5 Mat. Ang iba dito, nagareklamo kay ang iba bala, baho sang angsod. Ang mga patay? Ang mga patay. So wala gid sila bingin tagaan sang Day of Fresh ni Doc Ramil Uy para nga ma-apply sa ilang nga mga locations? Actually, nag-sponsor na nagani ang K5 Mat mo. So may mga ara na dito naka-avail sang libre roll-on o sang libre. Nga roll-on halin sa kay Doc Ramil Uy. Grabe. Baskog ini nga mga patay, no? Question number 3 ka K5 Makoy. May mga patay man ba lang nga nagahisaay? Ay, hindi ginaya madula ka K5 Mat. May ara gid eh. Anong rason nga gahisaay sila tungod sa lulubngan nga nami ang iya lulubngan? Isa man na sa ginahisaay nila ka K5 Mat. Maliban sa sa manami ang lulubngan sang isa, may ara man niyang iban, ara sa babaw sila nakapwesto, ang iba sa dalom. So ang sa dalom nahisa agad kay syempre ang sa babaw hindi na sila yung maabot sang baha mo. So sila to nga sa idalom, sila ang kaluluoy pero may every time nga mag-ulan sang baskog. To may mga iban magli nga patay ka K5 Makoy nga ang ilang tulan nagasaylo sa iban nga pansyon. Kung maghalo siguro ka K5 Mat, may mga time siguro na nga ang partition sang ilang lulubngan is nagakalusbot na. So naghahalo siguro. Naghahalo. Grabe galing ni. Well, K5 Makoy, may isa na lang ako nga pala makutanon kiti mga viewers naton sa buong Dalom ang paminsaro nila kung paano mo na istorya ang mga patay. Tagai kami bisanghin kung paano mo sila nakuhaan impormasyon? Actually, kung madumduman ko ka K5 Mat, sang gamay pa ko. May mga nakikita na ko nga hindi amo mo. So may third eye siguro ako ka K5 Mat. That's why nga naistorya ko sila. So sang gamay kagali sir, may naistorya ka na party gali sa mga anong gagmay tawag na gani nga sa bungsod? Ang mga duwende? Oo, mga duwende. Oo, may ara ka K5 Mat, bala mo sa idalom sang sang hagdan sang balay namon, may bungsod. So kada aga katingala lang ko na nga halin sa talagbasa namon, nagalapta ang bugas pakadto dito sa hagdanan namon, gali kay ginakuha nila. Ginakuha sang diwindi katigang sila. May mga diwindi man nga mga tambok kag damo kolesterol ang tiyan. May ara gid ka K5 Mat, bala mo ti ang iba nga diwindi nga daan mahilig man magkaon sang sang mga mantikaon bala o. So amo na ang ginakuha nila gali sa bugasan kag ginatigang Manila. Tig-ang Manila. Kapin pa ko ni magiluto ka sang adobo nga baboy. Tapos ibutang mo sa lamisa, katingala ka na kung isa nga may buhin na, gali kay sila gilang salarin. Sino mas powerful, ang diwindi o kun ang Power Ranger? Mas powerful ang diwindi ka K5 Makoy. Ka K5 Mat. Imo nga lang, imo ang bala. O nga, amahambal mo nga powerful ang diwindi. Compare sa voltage pipe. May nag-PM din sa ako na K5 Makoy. Sir Andre, basahon ko ha. Isa din sa ka-teacher sa university. Grabe ang utok ninyo. Gakadlaw ako bilang isa ka listener, duga panguna-una kung ano ang sabat sang upod mo. Kanami lang kay do maka-dead patay. Buot silingon, ga drive ako utoy-utoy ko kadlaw. Grabe ang common sense ninyo. Ay wow, thank you. Common sense ni ma'am. Hindi niya common sense niya yan. Okay, last na lang nga pamangkot. May balatsagon man ang mga diwindi kung makakita sila bisang babae nagatindog man ang ilang plagpol? Kag ano kadalag ko ina? Actually, amo niya ang K5 Mato ma-amaze ka gid no? Sige. May balatsagon na sila.
amo nang ang ma-amaze ka kay once ka makakita na sila sa mga sa mga chika babes, no? Nga mga sexy. Mga sexy. Mas dako pa nang ila kaysa sa ila, mas dako pa na once ka mag-alburuto na siya. Kay do abi ko do bugas pa lang kadako ila na. Hindi. Siyempre kay na sila ang may powers na sila mo. So mga okay. extraordinary na sila diri sa aton. That's why nga kuan once makakita na sila sa mga manami nga bagay. Once ka mag-alburuto ng ila, mas dako pa na kaysa sa ila. Okay. So silingon ka K5 Makoy, ang mga duwindi gali may costume gid sila, no? Ano gid dapat ang color nga ginasuksok nila? Actually, tatlo na sila ka kulay ka K5 mat mo. May pula, may itom kag puti. Tapos ang ila sinakadakaon, do battery lang ng ivory day lang ang dako ba lang battery nga. Do amo na sila katambok. Amo na sila katambok. Amo na sila kadako gidya. Di ko maaksidente sila bikag mabungguan sila sang tarak-tarak sang kabataan. May mga hospital man sila nga kadtuan. May araman ka K5 mat kay may mga insurance man na sila kagay may first aid man na sila gani mo. May mga LTO man sila. May araman may LTO man na sila dito sa ila. Grabe pa. Do kayo unique ni sang istorya mo ka K5 Makoy. O damo na amaze aton ang aton viewers wala nagadagdag ara gyapon sa 449. Baka mo updated man na sila sa nagakatabo diri sa aton ka K5 mat mo. Pero diri sa syudad sang Iloilo din mas damo ang diwindi sa syudad sang Iloilo o kung sa Pototan. Ay damo sa Pototan. So Puchilingon, ang bungsod amo na saya ang small mountain para sa aton. So ang balay nila gali ara gid mismo sa sulod sang bungsod. Ala sa sulod sang bungsod ang ilang balay mismo. Di paano sila kaginhawa kay wala buho? May ara na ka K5 mat. May ventilation na dito sa ilang bungsod. Wow. So Puchilingon may buho man pero di ta makita. Hindi ta makita, syempre gamay mo. Pero makaginhawa sila. Makaginawa sila kay may ventilation ng ilang balay. Grabe gali ni. Alright, ka K5 Makoy, last na lang nga pamangkot ha. Kaya may isa pagita ka albularyo nga manawag tugay-dugay sa aton. So, ang taho, ano na sang aswang nga wala hawak, ano na saman? Manananggal. Paano mo mabalaan na mananggal kung babae o kung lalaki? Mahapos lang na ka K5 mat. Ano? Pangitaon mo lang tong ang utod sang iyang lawas. Kag dito mo check kung lalaki sa o kung babae. Oo, dito mo check nga tagaan mo kuya problema. Natagaan mo kuya sa mga bulwaton. Ako pa mangita. Pwede man siguro magpangita si Karen Badilla. Pwede man siguro mangita si K5 Alex Escalante. Ako gidaya. Okay. Hindi, madali lang naka-K5 mat. Kaya pwede na nasubong ma-scan sa QR code. May QR code naman sila. Oo. Hamali Sir Ted Auhero, Francia, baskog ang inyong programa. Sundalang bala. Okay. So, Silingon, may mga guab man sila? May mga dentistry man sila? May ara. Kay, amo na kayo masana silinggo ka K5 mat. Nagasunod naman na sila subong sa evolusyon sang Grabe. Sang tao. Well, madamo nga salamat ka K5 Makoy sang imong maalam kag very genuine nga mga panguna-una. Pwede mo pwede mo tamyawon ang tanan nga mga friends mo nga taglugar kag nagapakuno-kuno nga taglugar. Ginatamyaw ko lagi ang ako yung mga abiyan, yung mga tikpik, no? Mga tikbalang, mga diwindi, mga kapre, no? Shout out lang sa inyo, no? Dugay-dugay mag-out ko kita. Shout lang ta. Sige. Gakahubog man mga diwindi, no? Nagamaoy man sila. May mga tama man nga daan sila ka K5. Sige. Salamat gid ka K5 Makoy sa imo nga pag-distribute sa panguna-una nga wala diri, wala dito. Next caller natin mga K5. I-check natin si Albularyo. Isa naman ka Albularyo. Amo na si
Albularyo K5 Aaron Repolyo. I-check naton sa linya kung ano naman ang sitwasyon niya. Kag may gin-check man siya ang mga aswang bala. Gina-bypass operation man. Abe, check naton sa linya si K5 Aaron Repolyo. K5 Aaron, maayad-ayad nga gabi. Mga K5 naton, hindi nyo na yung paghambalong nga tuod-tuod. Kung naghigda ka, ipang-intsindiha ang ginahambal namon. Kag mag-inutoy-utoy lang katlaw. Enjoy yun nato ang aton nga aton nga horror day. Kag sa di end pwede makasulod sa horror house man. May horror house pa din sa bong sa syudad sa Iloilo. Nang gusto mo namon makasulod. Good evening, Machocolate, watching from Isabela Negros Occidental. Good evening night from Rose Team. Nakatutok. And also sa aton Chief of Reporter kay Ma'am Kim Caloyo. Good evening sa inyo na ma'am. Kay K5 McCoy Espeha Umalay. Tsakto na, Espeha Umalay ginaman siya. Alright. Check naton sa linya. Isa naman naton kaupod nga kapre. Ano yan ma'am? Basang kapre naton nga upod. Gapanguyab man bala ang mga tikbalang? May mga chismusa man bala nga aswang? I-check naton sa dili madugay. Hello to Ken Navio Rodriguez, nakatutok. Mayong gabi kay Nanay Nenfa, kay K5 Kim Kaluyo, nakatutok sa K5. Well, mga K5, kung ikaw nagka-problema sa imo nga sakit tiyan, tistingi. Ang pinakabagong nga produkto ni Doc Ramil Oy, ang D3 Bio. Kag nakalive gali si Aaron Refoyo. Hambali sa akon, sir, pwede mo ko kuha ako. Pwede sa kano, tawagan ka no. Alright, K5 Aaron, tawagan ka namon. Relaxations de la Foods pa. Well, subong nga tinion mga K5, bulubantayan nyo man. Ang mga special episode sa buwasa ni hindi na siya katawag kay Golpiada na nanawag ka ng iyang grupo. Well, mga K5, it's 10:54 on the clock. Magabulos na. Ay, hindi na gining aswang to kalawa ay pamatian kung mag-amunin. Mga bulos na mga K5, ang ikaayong lawas, kaupod si Doc Ramil Oy. Batay ng programa ni Madam Usang. Buwas, may Madam Usang edisyon kita. Amon ang pinakakurulbaan nga edisyon ni Madam Usang. Ginaswang ang isa ka babae, pero sa sunod sa 7 ka bulan, nagbusong, nagbata. Only here to your favorite radio station. Well, mga K5, like yung page sa K5 News of Philippines, kay DJ Matt Chocolate. Nagbuwasan, the same time, the same station. Anak ko na buwas sa may Dumanggas. With Iconics PH and I1VXN. Okay sa mga friendship naton. Yan ay kapamatik niya po. Thank you so much. Well, my K5 will be right back tomorrow. The same time, the same station. Only here. Your favorite radio stations, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. May family history ba na kamusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis. DTX 500
Istoryahan ta kung ano bala ini ang ginatawag nga IgA vasculitis. Ini ang makitaan nga mga mapula nga rasi sa tiil. Ano bala ining causes niya, Doc Ramil, kag paano malikawan? Ang IgA vasculitis or GP, ini nag-apekto usually sa mga bata pero nagatuhaw man sa tanan nga edad. Kung nga may nagatuhaw nga pula nga spot sa panit, ini bangod sa GP sa magagmay nga maugat nga nagalupok kag naga-bleeding sa idalo mismo sang skin layer. Pero kung pala inom ka DTX 500 kag may TC, layo ka tama nga makaangkon kasi ning nga klase nga balatian Sir GP. Kag hindi lang amo niya damo pa nga mga balatian nga pwede nga malikawan kung pala inom ka adlaw-adlaw sang DTX 500 kag may TC. DTX 500. Ilaylay de la Cruz, taas ang akon nga sugar, 375. Saan nag-inom ka DTX 500? Ilan na subong imong sugar? Pigi ka namin isang DTX 500, 165. Sa dugo ko man, 120/80. DTX 500 na gito. DTX 500. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masalikat. Epektibo. DTX 500. Seryoso bala ini nga klase sang balatian, Doc Ramil? Hindi gid man Sir GP pero may potensyal nga maging seryoso bangod hindi lamang nga mga capillaries sa idalom sang panit ang apektado kundi kalakip na sa mga joints, sa tinai, sa kidney. Ini nga mga magagmay nga mga ugat ang nagaka-inflame, gahubag, no? Kag nagadugo. Dere makabulig dako Sir GP ang gitawag nato nga power combination. Di wala naman iban ka power nga combination. DTX 500 kag may TC man lang. Remember, nga ang DTX 500 ang may ara siya anti-inflammatory effect kag ini makabulig sa dako nga pagtapna sa mga paghubag sa mga kaugatan. Kag siyempre ang may TC nagapabakod sang iyang nga structure sang blood vessels gani hindi na siya dali maglupok or magrupture. Ang IgA vasculitis gali Doc Ramil ang naga-cause man sang abdominal pain kag pagpalanakit sa mga joints. Di lamang ina nga problema. Ang mas seryoso nga health threat dala sang IgA vasculitis sa Sir GP amo ang pagkaguba sang imo nga kidneys. Kag mas taas ang risgo nga maguba ang kidneys sa mga adults kumpara mo sa mga kabataan. Kag kalabanan Sir GP sa mga naigo ang kidneys bangod sang vasculitis, lala katama ang kidney damage kag kinahanglanon gid nga i-dialysis ka or i-kidney transplant ka. Baom ng budlay? Tingala ka lang daw ka-healthy pa man sa kidneys mo, maba man ang imo nga creatinine o nubo man, wala man protein ang ihi mo or normal man ang imo nga blood pressure, hindi ka man diabetic, no? Wala ka man gin UTI, wala man ka gin kidney stones, natubuan ka lang sang mapula nga rase sa tiil kag paa, guba dayon ang imo nga kidneys. DTX 500. Nagapalang pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo kag kontrolar sang imo blood sugar. DTX 500. Masalikat. Epektibo. DTX 500. Abi mo simple lang ang mga rashes. Paano niya malikawan, Doc Ramil? Actually, mabudla ang pagdeterminar sa causative factor sang inoculation line purpura. Pero 50% or more sang nakaangkon sini ang may commonalities sa mga triggers kaangay sang upper respiratory infection. Sulalo, strep throat, tip dust, may hepatitis ka, insect bites kag iban pa. Pero isa lang ang mahambal ko Sir GP. Ang vasculitis is an inflammatory disease. Nagalupok ang magagmay nga ugat kag abnormal ang response sang immune system. Dako ang mabulig sang DTX 500 kag may TC. Agod malikawan ini nga klase nga unusual, uncommon kag rare nga klase sang balatian. Ti adlaw-adlaw inom gid DTX 500 kag may TC para malikaw ka sa mga amoni nga mga balatian kag iban pa nga mga balatian. Nagapalang pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX.
Kinsa naman ka istorya ang aton basahon kag tagaan sa ang kabuhi sa programa Letters and music, stories of the heart, songs for the soul. Letters and Music. Letters and Music. You're looking into your favorite radio stations, K5 News FM. Mayad-ayad gagabi Western Visayas. Ako naman po si Madam Usang sa programang Letters and Music. Madam Usang, usangon mo ko, kay usangon taman ka. Well, tonight mga ka-K5, isa naman ka-letter ang aton basahon. Letter nga makahatag kalipay, kag letter nga makahatag man kaugot sa inyo. Kag mas madamo pa. Well, mga ka-K5 tonight,